in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sa gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga impormasyon kag kalingawan. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Maayong aga Bacolod, mga kabayan sa Western Visayas, no? Domingo kita nga adlaw, Nobyembre 20, no? November 20, tuig 2022. 35 na lang kaadlaw antes ang Pasko, kag 42 dias antes ang bagong tuig, no? So 35 days to go, mga isa ka bulan kag 5 kaadlaw na lang. Antes ang aton nga pagsaulog sang sining Pasko, no? Ang inyo diri alagad Aksyon Boy Duran sa ngalan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, magapangalagad kita diri sa inyo sa Vice Gov in Action. Mangin aginatamyaw man naton dira si board member Andrew Montelimano. Daw ay naging sila nakapalapit diri kadwa ba? Sige lang, no? Anyway, una ginapanginbulahan tanay, no, ang Team ARB, ang Aksyon Radio Bacolod basketball team for being the champion sa Liga Blasang Bro Gilda, no? Yang pasakupan sang amak mo pila ka team tanan do 36 ka team bala mo ang nagpasakop sa sining liga sa basketball. Medyo kuan man taklaron man kag nakalambot ang Aksyon Radio sa kampyonato kag nakuha ang kampyonato kagabi sa final game versus sa RAM basketball team. Pero team man tong RAM to bakod-bakod man nga kasahi sang team, no? Pero inupdan sang maayo nga performance, inupdan sang jutay nga dibuinas, nagdaog kagabi ang Aksyon Radio Bacolod kag nagkampiyon with the score of 58-49, something amo na do siya mga banse, no, sa Aksyon Radio Bacolod. So congratulations, no, kag ang player sa Aksyon Radio Bacolod nga si James Galanza was declared as the most valuable player, no? MVP sang sininga team. No, congratulations sa ila ni Aksyon Rex Cantong, ang head sang coaching staff sa Aksyon Radio Bacolod basketball team. Si sino man ito iba itong si Migota Serapin kag Migota Ted, no? Nga nagbulig sa coaching sang Aksyon Radio Bacolod. But all's well that ends well with Aksyon Radio Bacolod garnering the championship trophy sa sining torneo. No, congratulations sa tanan nga mga katapo sa ARB kung team ARB, no? Sige. Nanong aton sini nga mga talakayon karon nga Domingo, no? May talakay kita sang pila ka mga issues karon nga Domingo. Hambala naton ni ari unahon naton ni bla ining anti-hospital deposit bill, no? Gagin pasar ini ni Davao City Representative Paulo Duterte. Dumduman naman ni si Paulo Duterte, ano? Bata ni former President Rodrigo Duterte. Utod ni siya ni Vice President Sara Duterte. Now, nagkapasar ni siya sa ginatawag natin yung anti-hospital deposit bill. Sa diin ginasaad re, nga ang mga ospital bla, nga hindi magbaton sa mga pasyente, mga emergency, especially mga emergency cases, may multa nga 5 ka milyon ka pesos. Actually, may ari na nga daan, no? Pasaka lang, pataas lang. Kaya understand, may ari na nga daan, isa kag na, nga nag-penalize sang isa ka ospital, abi nga hindi magbaton sang mga pasyente, sa 1 ka milyon ka pesos ang multa.
tinigin pasaka pag ginihimo pag 5 ka milyon ka pesos. Ako ti okay na sini sa sini nga sahi sang hagna. Balo ka may mga kauturan kita mo mga ka-action kita nga gulpi bla mag-emergency, gulpi may matabo nga gasala na kung nindalon nga ospital, ti balo ka ang aton nga mga kauturan naton pag emergency cases ganti mangita na ospital nga mayo mo sa thinking bala nga doon dalon mo ni siya sa government hospital, daw mapatay na lang ang pasyente mo, tiga pa kaya kapita na sila sang mayo mga saya sa ospital. Now, ining mga ospital ni, nag-require naman niya sang deposit. Nag-require sang deposit, kag hindi lahog ang deposito sa mga ospital, ha? Hindi lahog, linibo mo na da ang gina-require ang mga private hospitals naton, speaking of diri sa Bacolod, sari-sari man nimo ang ilang mga gina-require nga deposit. Sige. Huwag ko pa makita ang kaundan sang siningahag na. Pero, ikuha ko lang, no? Isalot ko lang. In fairness man sa mga ospital, bla, ang kinanglan di ang involved nga pasyente na di dapat emergency cases mo. Nang emergency, bla nga daw, ara na bla sa ginasiling naton, bla matter of life and death, no? Hindi man na yan pwede nga base magpinsar bla ka mo nga trangkaso lang ya dito akid sa private hospital sa pinakamahal nga ospital ya tapos hindi ito pagmatunon kay way ka deposito, hindi naman na iya guro fair para sa ospital nga trangkaso mo lang o hilanat mo lang ang imo iya nga i-pa-admit dira way ka man sang inog deposito hindi mo naguro fair sa ospital nga multahan pinahan mo sa iya kung amo mo lang nga say sa mga masakit. Siguro ining anti-hospital deposit bill dapat kuha ni siya ng siling bala naton mga emergency cases gid, mga matter of life and death bala nga tiga sala kana kung ikaw may pasyente, syempre piliun mo man ang tan-aw nimo mga institusyon nga at least may tsansa pa nga makasurvive ang imo nga pasyente, no? So, why ta pagin makita ining anti-hospital deposit bill, no? Pero pabor kita sini. Sa sining anti-hospital deposit bill. Pero sa mga emergency cases lang, no? Kaya in fairness in fairness sa mga private hospitals naton ti negosyo man na mo ga survive man na sila sa mga pasyente nila mo. Di karon kung ordinaryo nga masakit lang na iya, trangkaso lang iya, mapa-admit ka da, hindi kaya mapagbatunon kay way ka sang deposit, di naman ang grupo hindi ang multahan mong ospital sa amos na sa balatian. So siguro tanaw na to ning anti-hospital deposit bill. Pero maayo ni siya, no? Kaya man kadamo kito sa nabalaan nga mga kauturan naton nga emergency cases dalo mo gani sa mga with due respect sa aton nga mga government institution, government hospitals, ti kadamo na sa mga pasyente nga kinadto man mo kadamo sa mga pasyente nga ara dira may arang isa kadugay mabunan ka kung isa kadugay na nga nagat-angot kuan daw ara lang da ang buno sa imo hindi ka pa matatapan kay man tungod sa kadamo sang pasyente ang kuan sinada ang protocol sang ospital sang mga government hospital is ginauna nila ang pinakalala, no? Pinaka-serious ba lang nga kondisyon, pinakalala nga kondisyon ang munang ilang nga ginauna, no? So kung tanaw lang ito, tanaw nila to de buno kada mo do arim lang sa base aram nas paa mo sa kilid mo bla. Hindi ka pa man niya tagumatayon, di unahon nanay nila. Unahon nanay nila ang ining mga emergency gid yan, no? Ti sa ulihi base hindi ka na malambutan gani bla tungod sang kadamo sang kaso ti isa naintindihan ta man ning aton nga mga government hospital mo, no? Naintindihan ta man nga tungod sang kadamo sang mga pasyente dira sulod, in fact tungod gani sang perti nga sako dati ang aton dira nga mga staff dira, mga doctors, mga nurses natong isa do iban do ga sinuplada na, iban do ga sinuplado na, masinggitan na nila ang mga
mga pasyente, ang mga bantay, masinggitan nila, ti, ang mga upod man isang pasyente, balo ka kung ikaw ang may pasyente, feeling mo, ikaw mo yung pinaka-emergency mo, di ba? Feeling mo, dapat unahon kagin mo, kay ang pasyente mo, gindala mo man at agani mo, kay para nga mahingagaw man. Ti, kung isa, ginauna, kadamo pa to sa ginauna, inaya sa na, ideal nga situation, ha? Ti, yung isa, kakadulaan, pasensya, ang mga nurses, mga doctors, which should not be the case, no? Dapat hindi matabo, ara ka da sa amo ng institusyon, ara ka sa amo na yang nga public hospital. So dapat kabalo ka na ngati ang pasyente dira damo kayo kag tananda nagademand diya sang immediate attention sa ilang mga pasyente kati gawore man sa pasyente mo. Pero ti kung tama naman kadamo sa nagasulod nga mga kaso dira, ti amo gina ang ilang nga protocol nga unahon ginila ang nasiling naton pinaka-emergency gid nga mga kaso, no? Pero iniya mga private hospital, kung mag-abot sa tsimpo nga emergency ang sitwasyon sa nga pasyente, ara na matter of life and death na, hindi mo pa pagbatunon, ti dapat gidya kay gapangita kaya sang nasiling naton na deposito, ti dapat gidya pinahan gid, no? Kay ti una bes sa kunya pagtanaw ini nga mga institusyon, even if you are a private hospital, ang pinaka una mo gidya obligasyon is to save lives mo, magsalbar ka sang kabuhi. Amo nang pinaka una mo yang first and foremost sa imo nga obligasyon dira is magsalbar sang mga pasyente, magsalbar sang kabuhi. Ti karon kung di ta na mahimo kay way pang deposito, nagkadto na kay emergency, kabalo man siya nga kung dito sa magkadto sa government hospital base hindi siya matatapan dayon, da siya nagdalagan, ti dapat tagaan gini sang immediate attention even without sang deposit, no? So mayo niya ining anti-hospital deposit bill nga ginaduso karon sa Kongreso, kabay pa nga maaprubahan ni dayon, no? Para nga damo ang maka benepisyo sini. But muna sa sulito na naton sa aton mga pasyente nga nagasulod dira, ti tanaw ni man balang kaso balang ti kon ordinaryo balang ginabatyag sang pasyente mo, hindi man sa matter of life and death, may rason man ang ospital nga hindi pagbatunon kundi kaya magdeposito. Kaya ting napangita mo, quality man nga medical care, so dapat bayad ka na iya. No? Dapat bayad ka na. Quality nga medical care. Again, atagon ta lang, ang atong diriya is ini mga emergency cases lang, yung matter of life and death na balaya. Amo niya ang dapat nga, why hindi mo ya pagpangitaan sang deposito ang pasyente, no? Masaylo lang na siya kung matatapan mo na, masaylo lang siya sa government hospital, basta matatapan mo na, madapatan mo na sa kunong dapat idapat da, kung wala siya kwarta, ti masaylo lang na siya sa government hospital, ingati sa government hospital, balo ka man halos libre na yan mo ang serbisyo sa aton nga mga government hospital, no? So amo na siya ang isa ka talalupang doon man sa sining sahi sa hagna, ano, nga ginapasar. Okay, sige. Anyway, good morning nanay, ha? Sige. Good morning anay sa aton nga mga naga-monitor dira sa Facebook, no? Please like, follow and share sa aton nga FB Live diri sa Vice Gov in Action, no? Kay Ana Sinoro dira, kay George P. Pards. Good morning, mga ko tayo advice parte sang loan ko sa SSS bilang nag-loan ko sang 2017 pa ako naka-loan. Wala pa katilaw bayad, bisan 5, taning ako nga plano, bayadan ko siya pagi sa sa condonation. Ano na ang buot silingon man? Okay. Okay, sa kay George sa P-Parts na bala, parte ni sa SSS kay na. Ang condonation, kung di mag-loan ka sa SSS, buti na nag-salary loan ka. Wala ka gabayad. Kundi may ara na yan mo mag-salary loan ka, may interest gimana, gamay mo lang interest actually lang siyang SSS na, may interest na siya. Now, kung hindi ka makabayad, may ara na sa ginatawag naton nga penalty, no? May penalty na siya. So kung hindi ka kabayad sa malawig na tao nga tsimpo, nagataas nga saka ng imo penalty kada bamak mo kada bulan, may kada bulan dapat mabayad ka mo para bisang salary loan payable na sa 2 years,
Ti sa imo 2017 pa. Ti kada bulan may penalty na siya nga wala ka nagabayad. So gadako na siya nga gadako. Kung naka-loan ka 20,000, labi mo penalty sina sobra pa, los 3 ka pilo gurong penalty na sina. Hindi lang ko balo ko paano magkuha pero kadako sang penalty. Okay? So 20,000 ang imong hulam. Basing blayran mo bat na lagalambot na bataglapit 100,000 o 80,000 makukalawig-lawig na. Tungod ina sang penalty ang natawag naton. Na ining programa sang SSS nga condonation mabayad ma-apply ka for condonation, ang condonation na butsilingon dulaon na ang penalty. Ha? Ang bayran mo lang ang imong nga utang kag ang interest. Ha? Ang penalty dulaon na siya kaya mo nang dako-dako kayong penalty mo, no? Atong example bla sa ni Engineer Wong bala, Tony Wong para sa housing loan. Nag-loan ka tangta 400,000. Butanta 300,000 ang loan mo. Ti sa kalawig nga way kay bayad galambot na tag 1.5 million ang balayran mo. Apply ka sang loan condonation, ibuhin na ang penalty, balayran mo mangaral sa 400,000. Damo na lang ang example niya, no? So sa salary loan amo man na. Kung dulaon ang penalty, ang balayran mo ang imo lang na ngagin loan kag ang interest. Nga ti amo man nagyapon yang interest, no? So amo na siya ang imo nimo ma-apply ka for condonation. Pero may ara na dangakwan. Kay kadugay na 2017 ka pa yan nag-loan mo dapat by 2019 na bayaran mo na siya. May ara na siya nga i-aprobahan ang imo condonation pero mabayad ka daw 50% bala mo sang imo dapat nga balayran, na? 50% but sila unta kung may balayran kada nga 30,000 bayad ka gid 15,000. Tapos ang 15,000 nga nabilin, pwede na saya nga amat-amat, staggered basis, no? May ara man nga pwede man tagaan ka nila daw 90 days. 3 ka bulan para mabayaran mo na tanan. Amo na sa may kondisyon na sa ang condonation. Di na sa nga sila nga masugod ka naman bayad. Hindi. Mabayad ka guro 50% na gina-require nila mo. Tapos ang nabilin i-amat-amaton mo sa sulod sa 3 ka bulan hasta maimpas mo. Or pwede one-time payment. Amo na sang condonation. But sila yung sang condonation, abyan, nga dulaon niya ang penalty nga amo nang dako. Amo na sang dako ang penalty nga ginatawag naton. No? So dulaon niya ang penalty. Apply ka condonation pero may condition sa nasiling tanan. No? Sige. Kay Ray Flores Barrioga, morning Mandra, Evelyn Ponseno, kay Jocelyn Balahadja. Good morning, man. Si Alex Montesa, maayong aga man na sa imo, from Barangay Alangilan. No? Kay Kagawad Imbong Jocampo, good morning man na sa imo. No? Mga ka-aksyon, mabalik kita sa atong dugang mga topiko nga paghambala. No? We also would like to listen to your kung ano ang inyong mga comment sa aton nga matupiko. Sunod naton, ining mga no solicitation, no gift policy bala, sa especially ning panahon sa Pasko, ining no solicitation, no gift policy para sa makatapo sang PNP kag sang mga empleyado sang gobyerno. No? So, ambalantay na sa aton pagbalik diri sa Vice Gov in Action. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok
Bukga tawo sa pedestrian lane, magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kon nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, magupod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kon ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo In action, no? Karon nga adlaw Domingo, no? Of course, ngalan gyapon ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Si board member Andrew Montelibano, no? May aga diri at sa inyo, no? Now, siling na kay na ining istoryahan tani blang parte sa policy bilasang PNP nga ining no solicitation kag no gift policy. In fact, nila ni sa PNP bisan sa aton nga mga empleyado sa gobyerno, nagpanumduman ang Civil Service Commission nga bawal ginadumilian gid ang pagbaton sang regalo. Do kabudlay man siling ko di para may amigo ako yang naga obra sa gobyerno tapos gusto ko siya tagaan regalo, hindi niya mabaton. Dulong lang ko sila balay no. Siguro ang butsilingon sinadra ngayning mga regalo bala nga may baylo, base bala may ginaproseso kada nga transaksyon sa gobyerno. Tapos para mapadasig regalo kada bawal na, no? Hindi na sa pwede, pero kung pareho kung may arat sa gobyerno, abiya kung amigo mo or yado mo yan, magatag ka kay obra sa gobyerno, hindi na pwede. Pwede guro na yan, no? Hindi guro yan ang mga gift, kung mga ining no gift policy, nag-refer ni sa na maghatag kablaya sang regalo, blaya nga para may balos bala nga serbisyo bla, no? Inaguro ya daw hindi ina siya pwede, no? Agay ining no solicitation policy bla. Balukati so nga baluman tamo nga kapin pa ining Christmas niyo, may mga Christmas party ang amuni ang amuning opisina.
ang Christmas party ang amuning istasyon, ti masulisit na sila, ti hindi na sa pwede subong, no? Ini siguro nga mga bagay hindi sa pwede kung may ara nga serbisyo nga gina-demand in exchange sang imo nga regalo dira. Hindi niya guro pwede, no? Pero kung kabubuton man lang yung gurong regalo yang amigo, butang nga may pulis ko yung amigo karon ti regaluhan ko sa karon iya. Regaluhan ko sabi karon iya sang kwan sang iPhone 14. No? Pero why man ko sing pangayo sa iya yang balos. Kay why pa man ang iPhone 15 mo. No? So, namin ko kung voluntaryo ya kabubuton ko na hatag siya, no? In the same manner, amo man na sa mga nagapangkuan bala, nagapanguha ni sang basura bla, no? Man kausog na amo ali sa una nga ang mga basuriro ne kapisan ni sila mag panahon sang Pasko mo. Dumduman ko na sa una magkadto na gani ang garbage ara na gani ang garbage truck pag panaog na sang mga kwan nga mga sang mga basuriro nga manguha na sang basura, may mga subri na sila, no? May mga subri na sila. Pamaskwal bla. Ti kami naman ya, ti pasalamat mo malang ni sa ila, way man kun ano abing butsilingon da. Way man sang Malaysia, ti butang ka man dai kay ti sa bilog nga tuig nga pagserbisyo nila sa imo da. Pangayo Pasko ti umiara ka malang sulusubra da. Hindi mo way mangani sobra kundi nga umiara ka lang daw pwede pa man. Ti kisa nga mahatag ka man no kay pasalamat mo man sa ila bala bilog nga tuig nga serbisyo dira. Pero ti subong hindi na pwede, no? Hindi pwede, no? Pero I think para sa akon, it would not stop you para yung bisa akon kung magsiling ko nga ay bantay da ang kana magabot ang labay di ang basura ihatag ni sa ilaw kay pulo pamahaw nilaw ti sikretom lang pero kung magsiling nga daw ka demand kaya hindi na pwede nga daw nagapayo kagid nga daw ang gwa na da nga kundi ka maghatag daw hindi kaya pagka kantuan dira kolektahan sa imo basura ti daw malayo na ya no. Way man na sang puder ang mga basuriro nga maghimo na guro. Kay gasunod man na sila sa ila to nga mga boss to kung mag-order sila nga amo nga area inyo kadto ano. Bisan guro ay gatag Pasko kadto man sila gyapon, no? Kadto man sila gyapon pero hindi nga mga pagsulundan ini mga no gift policy, no solicitation. It would not stop you, no? Hindi man ni magpugong sa imo iya kon voluntaryo iya kang hugot sa imo iya nga kabubuton nga maghatag sa mga sang Pasko abe para sa mga tao nga nagserbisyo man sa inyo dira for the past year, no? Amo na siling ko bala nga ini nga mga pulisa ni para ini sa mga kwan sa mga empleyado blaya sang gobyerno nga naghimo sini nga may kabaylo blaya hindi na pwede nga mangayo kaya sa regalo kay bayluhan mo sa serbisyo hindi na pwede kay ang regalo para sa akon kung magatag ka you do not expect anything in return kay ti kabubuton mo ra mo. So wala kaya ga-expectar nga may balos. Siling ba nila nga it is better to give than to receive, no? So inuway kaya sang gina-expectar nga ibalos sa imo, para sa ibo para may magatag ka sa basuriro, hindi kay mag-expect nga dadlaw makadto siya para magkolekta sa basura mo. No? Kaya may schedule na sila mo. May schedule na sila ya. So ini ang mga regalo ya nga daw may mga gina-expect nga balos hindi niya pwede. No, hindi niya pwede. Pero kung kuan kaya kung imo na ikabubuton nga maghatag Pasko mo. Amo na espiritu sa Pasko, hindi ba? Espiritu sa Pasko is sharing. Espiritu sa Pasko is giving. No? Amo na isa ang ato nakaanda na mo
nga basta gani Pasko ti regalo kita, no? Sa mga speaking of Pasko man, may arat ng mga joke ba lang sa mga luglahong nya Pasko dabi, way ko da regalo da. Nga may ano nya Pasko, ni tingong Pasko ano ganina, nya birthday ni Jesus ni. Oh, birthday ni Jesus. Ti nga ikaw yung obra pangayo regalo, kaya hindi man ikaw may birthday. Nga mo na bla, no? Pero ti amo na siya, no? This is a season for giving. This is a season for sharing. Kung ano ang aton nga mga blessing nga nabaton dira. Kagusto naton mag-share sa aton nga pareho. So, iniya nga mga pulisan ni itong that stop us from sharing sa aton nga blessing sa mga tao nga tan-aw naton malipay man bala, no? Malipay man sang ihatag nimo bisan no kagamay balo ka ang tagay ni isang regalo way nga depende sa kuno kadako mo, no? Para sa ako na pagtan-aw ko ya ang regalo ay nagadepende kung ano kadako nga regalong ihatag mo nga makapalipay siya. Nga depende ina kung anong epekto sang ihatag mo siya, no? Kung ano bala ang impact sina sa iya nga pangabuhi, abe, ang regalong ihatag mo siya. So, it does not depend sa kung ano kadako sa ihatag mo. Let's say, sa kwarta. Pareho, mahatag ka 1,000 sa milyonaryo na nga daan. Ano bing batsagon na sina? Anong impact sina sa iya? Bisa magatag ka pa 10,000 na. Siya, milyonaryo na saya. Anong impact sina sa iya? Pero kung mag-atag kaya bisan sin lang sa isa ka tao nga pigado, perting impact na siya, no? Perti ang epektos na siya, amo nang bot ko silingon bala nga ang regalo wala na nagadepende sa kung ano kadako ihatag mo, kundi ang regalo nagadepende na sa kung sino ang hatagan mo, kung ano ang impact sa pangabuhi sa ihatag mo nga regalo. Muna siya, di ba? Ang iba niya na namian, nga sila maghatag regalo sa mga tao nga daw ay maganik kinanglan sa regalo mo. Di ba? Nanamian na sila maghatag kung sino pa yang daw mayo na to yung pangabuhi. Sino pa tong daw wala na kinanglan, daw dito sila namian maghatag regalo. Dito sila nanamian nga maghatag sang regalo sa mga inang daw ay nakinanglan nga tagaan mo regalo, bla. Kaya nga, expect sila nga marigaluhan man sila mo. Pero nami ang magatag regalo bla, totoo, nami magatag regalo sa mga tao bla, nga natanaw nimo nga hindi man makabalo sa imo hatag sa regalo. Muna nami da, no? Ang iba nabi mo na mo. Totoo gid sa sitwasyon bla. Birthday sang mayor. Baw. Matipon-tipon ka ginaya sang suwan suptan mo gid para makahatag regalo. Birthday ni congressman. Baw. Tipon-tipon ka ginaya para maka-gift ka kay congressman. Uy, giranta ka mo, hindi na naman madiparhan ang regalo nyo. Hindi na naman madiparhan ni mayor ang regalo nyo. Hindi na naman madiparhan ni congressman ang regalo nyo. Pero, kung pigado, ganito, ay mo man na panumduman nga anong mahatag kung siya man. Anong regalo kung siya this Christmas man. Huwag ka na iya, kaya natanaw mo, hindi sa kabalo si mo. Hindi na siya amo ang Christmas because Christmas is sharing. Sang imo nga blessing. Kagang nasiling ko na ang imo nga dapat panumdumon magatag regalo. Anong impact sini sa hatagan nimo? Sa isa ka opisina, tipon-tipon kagid sang pangregalo mo ka sa boss mo, sa manager mo, sa imo dira nga boss, tipon-tipon para matagaan siya. Hindi gani katag sa imo pariyo nga empleyado nga kita mo gakuan man nga perti ang sitwasyon sa pangabuhi. Or ikaw abi nakataas-taas ka sa iya posisyon, hindi ka gani katag sa tao mo guro. Ang tagaan mo tipuna atong boss mo ya kay nga expect ya something in return, hindi na sa among essence ang sharing. No? Ang essence ng sharing is sharing your blessing sa mga tao nga less fortunate sa imo. Nga hindi ka nami pag tagaan mo regalo hindi balos bla. hindi ka balos bla sa imo atag sa regalo. Amo na isla ang nami ni mo tagaan sa regalo ang hindi ka balos bisan sa mga tawag naton nga bulig. Kung sino tong natanaw mo do hindi makabalos sa imo na namo ibuligan.
Nang hindi makabalos sa imo because siguraduhon ta kaya may mabalos na iya sa imo. Ha? Ang nami na ang tagaan mo tod ang mga hindi na balayang hindi makahatag balik sa imo kundi makabalos, no? Sige. Sige sa aton anay dira nga mga iban Jocelyn Balahadya 39 years na siya kuno nga wala nagkapauli sa Bacolod. So do nalipay gid siya nga nakita niya sa Facebook ang Action Radio. Naka at least updated sa kuno nga katabo diri sa Bacolod, no? 39 years nga way kapuli ba perti. So tamyaw lang utod niya si Ofelinio Española Jr., no? Nga tanaw man dira sa Tansa, Cavite, no? Ba subo-subo mga sitwasyon nga no kuan ba? Dugay kapuli ba? Siling ni Alex Montesa subong ya mga basurin na need na tong para mahakot na basura mo. Sugod na gani sila pagwa sa puti nga sobre. Ara na. Sa Sarina Heights ng Doña Juliana, kada balay may 100 sila. Nasupot ibakal nila whiskey. Malay mo man niya kung ibaklo na nila ya. Sige. Basta ako niya kung speaking sa mga basuriro, ta kung willing kam lang yan magatag, kabubuton mo, wag na problema, no? Sige. Okay, sige. May harap at obligasyon para nga, rekta na lang ko, sige. Las 11:44 kita mga kaaksyon, ari pagiduang isa bala ka tikang subong sa aton sining gobyerno diri sa Bacolod nga mangita sila kontraktor para sa towing kag clamping, kontraktor, private contractor para sa towing kag clamping. Ang towing ni blang mga naga-parking sa hindi palarkingan, amo ni pangguyuron, pangguyuron ni sila. Ang mahimo sina ang ginaduso subong is mangita private contractor, para amo nang mahimo. Hindi ya ang aton nga syudad ang mangguyod kundi nga may private contractor kag ining clamping bla. Actually diri sa Bacolod may clamping ordinance kita. Way lang na mapatuman gid kay mut ko may clamp na da sila. Ang clamp na mo ni blang kung magparking ka, ibutangan na sang clamp ang imong guma, hindi ka na dahil makadalagan, hindi na makadalagan ang salakyan mo. Kaya may clamp mo, no? So ako pabori ko si Blake nga isa sa naga-cause abis ang traffic naton diri sa Bacolod. Magluwas abi sa karon nga chimpo nga daw kadamo iba sige na obra nga kuno mga dalan, mga drainage, kadamo sige na obra so ga-cause gid siya traffic, no? Perti gid ang traffic subong kapin pa ining mga alin alas 5 sang hapon hasta mga alas 7. Araneta, Lacson, perting traffic, especially dira sa Araneta, tanawan nyo bala kay may ginaobra dira nga drainage, no? Sa nabigad gani si Action Zil may report na da partida. Gin pa pamangkot na gani nga basi may makita kada obra bla pamangkuta sila kung saan mo na matapos ang inobranay na da. Kay daw binula na da ngara da daw butsan mo matapos na da. Kay grabe gid ang traffic mo, no? So balik kita sa sining mga naga-park illegally. Kadamo gid diri sa Bacolod mo, kung may ara na nga mga signages mo lang nabutang da no parking. Dra mo ta pag siya kita ara daga park. Sa no parking mismo sa dala mismo. Ara daga park. So I don't know kung daw ano ang pulik daw no ka baskog sa political will sa aton nga mga officials. Malo ka ini nga mga problema di kung sang mga illegal parking ni sa political will ni siya mo, no? Ining illegal parking bala. Wala ta madlok sa politika, ipatuman may mga we have enough ordinances mga kaaksyon, nga kung ipatuman lang magapakita sang disiplina, magapatuman sang disiplina sa aton sinay nga trapiko, no? Ako ya pila ka ang mga rason nga nakita ko diri sa Bacolod kun nga perti ang perting traffic. Number 1 is damo gid man sa lakyan sa Bacolod, no? Damo gid man admittedly, damo gid man sa lakyan diri sa syudad sa Bacolod.
Man halos diri tanan may mga salakyan mo, no? Susus maginuwa na. Amo na sa isa sa number one nga reason sang traffic diri sa Bacolod. Ay kadwa sa nakita ko ang disiplina, ha? Disiplina sa aton nga mga motorista, sa aton mga drivers. Ha? Ang disiplina bisan di lang madulog. Sa mga di pasahe nga salakyan, why ta di kwan eh. Why ta di sang designated nga mga pick up points eh. No? Why ta sang siling bala nga dra ka lang niya dapat mag-pick up pasahero, dra ka man niya dapat mapagapanaog sa pasahero. Diriya bisan din lang gadulog, makuha pasahero, bisan din lang gadulog mapapanaog pasahero. Ti may ara man ta nga mga area na designated para sa pagpanaog pasahero. May ara man sa pag-pick up sa pasahero, pero duway naman ginapatuman gid kagkadamo sa mga lugar diri sa Bacolod nga bisan din ka lang nga madulog kuha ka pasahero, bisan din ka lang madulog papanaog ka pasahero, isa na sa pina nagakuan. So ang akong na punto is ang disiplina gid diri sa aton sa Bacolod. Now balik kita diri sa ginatawag naton illegal parking. May ara man kita nga towing truck dira sa syudad, pero sa kadako blas ang Bacolod, paano mo na ba maserbisyuhan man? Mot ka, way ko kabalo kung naka may ara na ginman nga ginto, ginguyod, abi ang aton da nga towing, may ara na ginman guro, pero pila lang bilong. Amo ni nga plano, makuha sang private contractor para nga amo ni ang mato sa nga kung maguyod sa masalakyan nga naga-park illegally. Especially ako Aryo. Ang isa sang kung may ara na bini, I hope da yun din ni Mayor Albi, no? Ining pagkuha sang private contractor para sa towing kag clamping sang mga illegally parked nga mga salakyan. Ang number one ko yung natutukan, Draya, bimunano, nga I would presume nga may ma-report ni sila or malibot sila. I don't know kung ano ang ilang sining sistema para sa pagpanakop o pangguyod sa mga salakyan da nga illegal ang parking o pag-clamping abi sa salakyan da. Ang number one nga tutukan ni para sa ako na sa obserbasyon ko lang, ini mga salakyan bala nga naga-park na sila tapos naga-hazard. Ga-hazard. Ang pagitsindi ko sang hazard ni sang mga salakyan para ni sa emergency cases mo. Ini mga hazard, di ba? Ang hazard, way nagahatag sa imo sang permiso nga magparking ka da. Kung mo naka-hazard ka, pasugtan kaya nag-park ka dira. Para sa ako niya, it does not give you the permission nga mag-park dira kung naka-hazard ka. But silingon, pag nakup sa imo, hindi mo yung marason nga naka-hazard man ko, hindi na iya. Hindi na yung rason nga nag-hazard ka, pwede ka daik parking. Kaya nga, nagakos kaya sang traffic dira. Nagakos kaya sang paggutok sang traffic dira, kay hindi na makaagi ang ibang salakyan. Kaya nag-park ka da iya, tinaka-hazard ka. Lisensya mo na iya, okay na iya, kung mo naka-hazard ka, makapark ka lang da. Amo na nga akon, basta akong inobserbahan ko na mo. Kadamo sa mga lugar diri sa Bacolod, yung mga main roads naton, nga may makita kaya sa dalang, kundi may ara na nga sa main roads naton, especially ning Lacson, hindi ka pwede ka-park mo unless ipasulod mo gitong imong salakyan sa gutter. Hindi ka diya makadulog sa dalan mo, di ba? May ara ko yung makita nga ara nagadulog sa dalan, nag-hazard na saya. Hindi na ya rason nga hazard ka, hindi kaya pagdakpon. Amo sa ako, hindi ko tutukan, hindi ko natani sang mga sang sining kumayara at private contractor, tutukan ni blang gaguyuron ka lang yung bladayon, bla. Nga pagwa mo bla ya, ang salakyan ko din natuman. Di na salakyan ko. Or, ining i-clamp ka bla. I-clamp ka bla, tangan clamp ang imong hindi ka kahalin dadayon. Kahalin ka lang, bayad ka multa. Di bla? Bayad ka multa. Tingguyuron mo sa lakyan mo, bayad ka man tumulta mo. Pero hindi ka kahalin, nakaklamp sa lakyan mo, bayad ka multa. Di ba? Ang isa ginaklamp na sa kay iban, gahazard ng isa, gandar pang ilas lakyan eh. Gandar pang ilas lakyan, daw ka budlay mo na guyuron mo nga gandar pas lakyan, di mo man mapatay ng isa, kay sirado man. Di ba? So i-clamp mo. No?
Basta ako yan muna mga tutukan na kay matamaton tani bala kay ang traffic ta kung sa bagay ang karon nga administrasyon pila pala sila bulan man nagpungko sila July, August, November, October, November ti mga lima pa man lang kabulan ang karon nga administrasyon tagaan sa chimpo no kay ining traffic naton subong daw kalala nagid bala galing kay tayo nakita kung man may mga rason man bla may bigyan na pang obra dira nga mga drainage no pero kung matamat naton like ining mga park illegally dira matapna naton ina ti kundi nga at least makabulig sa paganagan bla sang kagutok sang trapiko dira no ining mga boari pagid ang isa sa balanta kuan pagid nakita ko man bala kay ti halos sa dadlo ga biyahe man ta isa pagid sa nakita kun ibla nga nagapabudlay pagid sa traffic disiplina gyapon ang kuan abe disiplina gyapon sang driver kundi may mga traffic lights kita traffic lights okay now traffic na kadaan pag go abe sang kuan pag green kundi go kundi lalakat na sila lalakat nila titungod nga traffic do kahinay sang lakat kung may mga traffic lights kita nga may mga counter mo may mga timer bla nga makita lang kung isa nga 5 seconds na lang ti ato pa to sa tunga-tunga ang sundan nila may ngagaw pa na sila tapos ang iba hindi hingagaw man nga pag stop niya dapat pag stop sila way na sang kwan sang salakyan kay mas sa piyak naman ang maagi pero hindi to kay kalusot ang gagaw na kay ari pa diya ang kuano ara pa ya ang mga naghingagaw pa ya no mabanta mo na tanay mo mabanta mo na nga hindi na ni kahingagaw diri na lang ko madulog kay hindi ni kahingagaw kay ara na das tunga pa hindi pa kalakat mayo ang sukan kay ga traffic so hindi na ni kahingagaw sa mo na sa hindi to ang gagaw to yan hindi na kalakat ang green bala hindi man gago kundi ang green na blayang green ka na hindi ka pa kalakat kay may mga slakyan des tunga another case ina sang natawag naton bala nga disiplina no kung mapatuman tani ining mga ginatawag naton nga beating the red light diri guro sa Bacolod way ko sang nabatian nga gindakop tungod sang beating the red light mo na blang niara nang sa mga timer nga pagtapos ang yan nga go may orange pa na sa mo nga daw 5 seconds 5 4 3 2 1 pag untat na sang green pag orange niya na nga may 5 ang paminsar na diya sa aton nga mga driver nga time na siya para maghingagaw hindi na ang ilang ang pinsar niya sa mga driver ang 5 seconds na time para maghingagaw hindi na ya ang 5 seconds na ya para nga mag-stop ka na hindi ka na maghingagaw to nga magtabok pag stop na sang green tapos na yung imo yung diretso nga magtabok na ay nang 5, 4, 3, 2, 1 para na yung warning na sa imo yung untat ka na kuhan ka na, stop ka na kay tapos na ang go sa imo no? Ang iba niya pagkita na sang 5 pagtapos ang green pag 5, 4, 3, 2, 1 na ya ang iba niya pinsan lang may time na lang nga maghingagaw ka hindi na ya no? So, muna sa gapon, disiplina, inang, sa linggo na bala, sa Bacolod, guruhay ko sa minabatian nga, nadakpan dungod nga, ang iya nga violation is beating the red light mo. No? Huwag ko na sang nabatian, amo na nga violation mo. At nagatag na ginaya mo, kung tanawon mo bala, katag na gidya mo, kisa gani, red na Kumo nga may slakyan patusto nga, red ka na ya, kay na ka pa dapat nag-stop ya, hingagaw ka tos tunga ya. May intra ka man tos tunga sa ginutok to. Kay mauna ka gid, stop ka na ya. Amo ni sila dapat ang mga pangdisiplinahon, Hindi ang mga tao wala disiplina, amo nang dapat pangdisiplinahon. So siling nato na ang damo sa lakyan ti way ta may mo damo na slakyan niya damo na niya way man ta di sang ginatawag naton bala nga number coding or color coding way man ta di number coding sa Bacolod no
So, basi malambot lang chimpo gani nga makuan kita malambot kita sing natawag nato number coding like sa Metro Manila. Tungkol sa kadamo sa salakyan, tungkol di nga number coding na sila. So, basi maabot man lang ng chimpo di sa aton da tungkol sining traffic nga perte, no? Kadua, of course, disiplina gid, ang disiplina. Kag siguro ikatatlo is we try to revisit sa aton nga mga ordinansa bala sa traffic o mga traffic ordinances naton. We will try to revisit sina, no? Tanaw naton kung ano ang pwede pa, kung ano ang dapat i-improve, kung ano ang dapat introduce pa nga mga ordinansa para nga mapaganagan ginaton ang trapiko bla. Balo ko sa traffic, hindi lang time mo ang nagakausik mo. Ang gasolina mo kag krudo da, pertinat ang gasto mo. Ha? Luwas sa oras mo, krudo kag gasolina mo, pertinat gasto. So that would affect economically sa mga buhi sa tao, ang ining gagutok sa trapiko. Siguro let's try naton nga i-revisit inang mga ordinansa naton sa traffic bala. Ano ang mga ordinansa nga applicable pa? Anong mga ordinansa nga dapat i-improve naton, dugaan amend naton? Kag ano mga ordinansa nga pwede naton nga ma-introduce bala, no? Para nga makabulig sa pagpahaganagan sa trapiko. Damo tor ordinansa na. Pero tiban gani way man napatuman, like for instance ang jaywalking ordinance naton napatuman bala na. Way ningas kugo na ya. Patuman na isa duwaks man na, dasun way naman. Way taya kwan jaywalking dre. Anti-jaywalking ordinance may ara kita. Way nang ginapatuman. So tanaw naton nila. Let us try to revisit sini, no. Sa aton nga ordinansa, tanaw naton kung ano ang i-amend naton, tanaw naton kung ano pa ang i-applicable kag dapat ipatuman tagid kag tanaw ta kung anong ma-introduce naton nga mga bag-ong ordinansa nga makabulig sa pagpagahagan trapiko diri sa Bacolod, no? So with that mga ka-aksyon, salamat sa inyo pagupod sa aton diri sa Vice Gov in Action. Karon nga adlaw, Nobyembre 20, 35 dias na lang antes ang Pasko. Kag 42 days before New Year. Sa ngalan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, kag si Migot Board Member Andrew Montilibano, standby na kita sa masunod ang serbisyo Tigbatas upod kay Marlon Solidom. Ang inyo dinalagad Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.